Biyahe sang motorbangka padulong kagalin sa isla sang Guimaras, liwat nga ginkansela. Apang duga nga biyahe sang fast craft padulong sa isla nagsugod naman subong nga adlaw. Mga pasahero ginalauman nga magadag sa karon sa gabi. Nakatutok si John Sala live sa Philippine Ports Authority Terminal. John? Adrian, Kate, Daryl, padayon nga nagadagsang mga pasahero bangod padayon nga nagapabilin nga kansilado ang biyahe sang motorbangka pakadto sa Guimaras. Husto na lang magpungko sa kilid ang sakayanon nga si Manong Florencio matapos liwat naman ginkansela ang biyahe sang motorbangka padulong sa isla sang Guimaras umpisa alas 6 kaina sang aga. Di gutom Uwi na kami income. Yung kami gani dire, mampauli na lang tani kami. Ang malain nga tiyempong epekto sang habagat nga ginpabaskog ni Bagyong Ining. Resulta dagsang mga pasahero sa Port San Pedro kung sa di nagadungka ang fastcraft padulong sa Guimaras. Para masolusyonan nakadamuon sang pasahero, nagdugang na sang 3 ka biyahe sang fastcraft sa Buenavista kag Jordan. So the reason sir para maikater natin lahat ng mga pasahero galing ng Buenavista, galing ng island of Guimaras, pato Iloilo to Guimaras. So maikater natin itong schedule namin nga pinapasa ng Marina, pina-approve. So makikater natin yung mga pasahero. Alas 9 sa gabi ang last trip padulong sa duha ka port sa Guimaras. Kung hindi mabalik ang biyahe sa motorbangka subong nga adlaw, lauman man ang liwat pagdagsa sang pasahero subong nga gabi. Samtang 37 ka mga balay sa Barangay M. Chavez sa San Lorenzo, Guimaras ang ginbaha hasta tuhod ang lebela bangod sang padayon nga pag-ulan. Kate, plano sang isa ka fast craft company nga magpaubra sang mga sakayan kaangay sang motorbangka nga mas barato ang pliti para mangin alternatibo nga transportasyon sa mga pasahero. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.